Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga naga-monitor na sa subong iya nga hapon. Welcome sa Lunes nga edisyon sa programa This is My Life. Kag sa subong iya nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann, talos man temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta dira ang aton nga mga kaaksyon sa subong man nga adlaw? Petsa 22 kita sa karon sa bulan iya sang Marso tuig 2021. Halong aksyon na. Mayo lang nga pagbiyahe. Sige ay magabulos na si aksyon na Henry S. Polgarti. Mababay na si Sir Nalmar Madera. Okay, sa ato nga mga kaaksyon nga nagatutok na sa subong nga hapon. Ari naman si Inday Ann para maghatag sa inyo sang kalingawan. Bantay-bantay din pag may time. Pila man ka mga mga ginpreparar ko para sa inyo sa subong nga hapon. Apang antes ang tanandri kita anay sa aton man nga. Lakat sang panahon. Kamatsyag ka mo, ka-notice ka mo nga ang tiyempo subong una kainit, dugay-dugay gigalom naman. Dason may pila ka mga portion diri sa Bacolod nga ga tupaya ang talithi. Pero may pila naman niya ka portion nga wala gid ka bagtik sang duta. Sige so diri kita sa aton man nga weather update. Ang tail end sang frontal system amo sa karon ay nagaapekto sa Northern Luzon. Samtang ang easterlies amo naman ay nagaapekto sa kabugusan sang Pilipinas. Ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Mangod ina sa easterlies. Hinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin. Ang gikan sa Sidlangan pakato Aminhan Sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang
Negros Occidental or Negros gani nga Negros Occidental ko yaman. Kag ang baybayon mangin kasarangan naman ang pagbalod. Kay na nagbutlak si Haring Adlaw alas 5:59 kay inisang aga. Kag ini ang magatunod naman las 6:07 karon iya sa gabi. Ang temperatura yara karon naga-range sa 24 to 31.8 degrees Celsius. That's why nga mabatsagan naton na malantaw ninyo magtangla kabla sa langit no gagom-goom pero kapaang kapaang sang tiyempo. Sige, ano ba lang na aton iyang mga balantayan sa subong man nga hapon? Siyempre aton yung pag-istoryahan ang pilaman ka mga issue bala sa national. Mag-share lang si Inday Anman sa nga pila ka mga nakuha naton nga information from national news. Unahon naton ining panawagan, apelasyon sa Philippine Hospital Association. Kay man subong bala nagsaka nagid ang kaso sang COVID-19 bangod man sa pila ka mga factors nga ginalantaw sang Department of Health. Amo ni ang rason kun nga may panibag-o naman nga apelasyon. Ano ining apelasyon sa ngaton iya nga mga sang sining Philippine Hospital Association o PHA sa mga pasyente dira kuno nga mga mild cases of COVID-19 kun mahimo sa mga magagmay lang ka mga hospital kadto. Kay ang reklamo subong iya sa mga dalagkuan man nga hospital overloading hindi na nila masarangan. Do tuod may ara sila mga equipments mapasangkad na nila pa nila ang ilang operasyon pero ang manpower nila kulang naman. Amo nang ilang ginalantaw nga consideration or dapat i-considerar man sa mga pasyente. Ang ikaduha, ariho nagpagwa sang palayag ang Anay Health Secretary kag sa karon Iloilo Representative Janita Garin nga kun mahimo hindi gini pag i-considerar ang draft order batok sa mga kompanya nga magabakal sang bakuna. Ida karon isa-isay ko sa inyo kung ano ning kaundan sa mga apelasyon kag pagkontra man iya ni Garin sa pila man ka mga tikang sa karon sa gobyerno nasyonal angot iya sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. So sige na karon ang aton man nga puro istoryahan. Antes pa man aton man nga istoryahan sa karon kay since nga na-mention ko gani sa inyo, mapaang ang tiyempo. Bisan nga makita nyo nagaguom-guom kung kay isang kalangitan, pero paang gidyang feeling ta, no? So, daw prone gina di ba? Mag-amo ni nga mga bulan. Amo gining time nga may mga nagaka-record dira heat stroke o dehydration nga ginatawag or kulang bala sa tubig. So, ina man ang aton iya nga istoryahan na ano kuno ang senyales sang heat stroke kag kun makaigo ti ano ang aton pag-istoryahan kun paano ini malikawan pero kung alang-alang ti buwas lang sugpuna ni Indayan sige kag syempre bantayan man nato ang aton iya nga pagabasahon ko sa karon iya nga sulat kay ginpadala diri sa kay Tita Wilma dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We and also ang aton iya nga horoscope aton kapalaran for today sa subong iya nga adlaw sang Lunes, Marso 22, tuig 2021. Alauna 39 na kita. So, dili kita sa iluhan tanay ang aton man gen headline kay ina sa national, no? Ang Philippine Hospital Association o kon PHA. Ang head nila among nag-aapilar sa karon sa mga pasyente bala, mga pasyente nga mild lamang nga sintomas ng COVID-19 ang nabatyagan nga kun mahimo
magpa-confine kamo sa mga magagmay nga hospital, no? Sa mga magagmay nga hospital sa baylo sa mga dalagkuan para malikawan ang ginatawag overloading. Sunod na kay Dr. Jaime Almora, hindi naman masami nagakinahanglan sa critical equipment ang mga mild cases. Kagang isa pagit sa ginalantaw nga sitwasyon sa karon ni Almora, hindi kapasidad sang dalagko nga hospital ang problema, kundi bangod tama kadamo na sang ginaatipan. Ina ang palayag yan ni Almora. Kay hambal pa ni Almora sa piya kuno nga dalagko or ang dalagko nga hospital makapasangkad sa ila operasyon. Ti ang problema naman amo ning nagapapugong sa ila makapasangkad sa ila operasyon ang kapoy na nila nga mga health workers kag limitado nga manpower. Tiyan mo na ang ila nga ginapahangop sa karon sa publiko, ila binagid sa mga naga-experience da wala mga mild cases ng COVID-19 na kung mahimo sa mga magagmay kamo nga hospital, no? Sa mga gagmay kamo nga hospital, agud nga mapahagan-hagan. Kay ti ako untagid man, no? Ako untagid man tama na gid ka damo sa karon nagsaka gid iya ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, no? Humalin sang naghalog sang restrictions, no? Naghalog sang restrictions kag ti may ara pagid sa mga na record iya nga mga bag-o nga variants sang COVID-19, di ba? So wala na ko diseng available nga record for mga pasyente or cases base sa mga na-record for COVID-19 variant. Pero ti nagdamo gidya kaayo, no? Damo gidya kaayo mo na gina problema sa karon sang aton man nga Health Department and also Gobyerno Nasyonal kung paano ina mapahagan-hagan. Ti diri gani sa local, I think may ara naman request, no? May ara man request si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson na kung mahimo ti untat danay biyahe temporarily, untat danay biyahe for iya sa land, sea, and air, no? Kaya muna ang problema sa karon kay ti isa man sa nakitaan bala nga nag-contribute gid sa pagsaka sang kaso amo kuno ang mga LSI, APUR kag returning overseas Filipinos. Kaya muna ginalantaw nga mga rason sa pagsaka. And also amo man ang mga na-record nga mga bago nga variants. So, ina ka ang aton man pagabantayan kay ti syempre ginahulat na lang na ang mga update man from national kung pasugtan. Sige, ang isa pa ginaton kabaga istoryahan, ining angot bala sa ginpagkamalaot sa karon ni Anay Health Secretary kag karon Iloilo Representative Janet Garin ang draft order nga nagadumili sa pila ka mga kompanya nga magbakal sa ila kaugalingon nga bakuna para sa ila empleyado. Sunod diri kay Garin, hindi dapat ini pag-ikonsiderar bangod ikaayong lawas man ang ginahambalan. Kag sunod pa Garin, di ba given subong target naton nga malabot ang herd immunity, no? Nga mahimo kamo niya or nga may ara kamo sang draft order. Dugang panigarin isa ka dako nga sala, no? Isa kuno ka mortal sin. Nga magdugang pa sang problema, ilabi na nga ang pungsod padayon ginapagbatuan ang pagtapna sang virus. Subong man gin question diri ni Garin kung sino ang sa likod sang sining draft order nga allegedly nagamanipula sa Health Department, particular na sa kay DOH Secretary Francisco Duque III. Ginasaad diri sa draft order nga i-review sang Department of Health kag sang National Task Force Against COVID-19 ang pangabay sang tanan iya nga mga pribado nga kompanya nga magbakal sa bakuna agud masiguro nga ang mga private entities
nga mangin parte kuno sang kasugtanan hindi konektado sa industriya sang sigarilyo. Kaya actually ang ining tobacco industry amo ning mga produkto nga sakop or napaidalom sa Executive Order number 51 series of 1986 o kung ang ginatawag man naton nga National Code of Marketing of Breast Milk Substitutes, Breast Milk Supplement, and other related products or other products in conflict with public health. So, amo na ang nasaad sa draft order. Pero ti sigarin, nagakontra sa siniya nga draft order. Kay siling gani ni Garin, dapat hindi niya pag-ikonsiderar. Kung gusto naton nga malabot ang herd immunity, dapat may aragin man tuod sang proseso nga agyan. Pero hindi na niyang paghilabtan pagid, no? Paghilabtan pagid kung di niya makuluha sang ila, yang makabulig sa ila ang mga pribado nga mga kompanya. Kay ti ila naman ang inisyatibo para sa ila nga mga empleyado nga mabakunahan for batok sa COVID-19. So inabantayan man naton kay ti syempre after sininigarin tendency sini magapagwag ni sang statement man ang DOH and also ang National Task Force Against COVID-19. So inatanan balantayan nga mga information, no? Balantayan nga mga information kay given bala nga subong ang publiko nagahulat, no? Nagahulat kay as of now ti mga health workers pa lang naton ang nabakunahan, may ara na gid man sa mga nag-volunteer bilaya ka mga official, mga executives, pero ti jutay pa lang gid kaayo, na? So ina ang bantayan gid naton kay para yang mangin updated man kita sa mga dugang pagid nga mga information. Action Radio Philippine Standard Time, 1:46 na kita. Sa aton mga ka-action standby, kay sa akon nga pagbalik, ato naman nga pag-aistoryahan ng aton nga FYI portion. Ano kuno ang senyales sang heat stroke? Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live si Kent Brian Green na Cartuhano. Mayong hapon kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Sa kay Sir Noel Amar, thank you so much for the star, Sir Noel. Kag good afternoon, Ma'am. Tamyaw ko lang friend ko si Ma'am Vanessa Mayo dala sa Minnesota sa Amerika. Sige. Sa kay Ramar Robles, mayong hapon. Kay Miss Thea Kim Erima, naga-monitor dira always sa Banwasang Morsha. Sa kay Dinoy Roles, mayong hapon. Hello kuno ah. Sa kay Sir Noel Amar Sariwa, thank you so much. Sa kay Ma'am Angela Liarte Gayundato, good afternoon man. Kay Ramar Gicano Haliasgo, mayong hapon. Always lang kami naga-monitor diri sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Kay Milagros Morales, mayong hapon. Kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Oy, tamyaw galit ni Sir Noel Amar. Si ang iya kuno nga uton niya si Mickey Amar, kag si Inday Susan and Tuto Sam dira sa may barangay Mansilingan. Kay Ma'am Zel Balwarte Banggiran gali I mean. Mosta kamutanan hi Ma'am Kahilidlaw magpamati sa program ni Tita We. Routine ko gid adlaw-adlaw mati. Sige mati drama kag program. Salamat gid. Aliw ko tamyaw Banggiran and the Balwarte family dira sa may Tabungon sa Cabancalan City. Sige. Salamat gid. Kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, mayong hapon. Tamyaw man gid ni Sir Noel Amar. Ang iya kuno nga magkumpare nga si Sir Boy Giolingo dira sa barangay Mandalagan. Si Dinoy Rollis, hello Indayan, pag-greet family Dinoy, sa nanay Gerom kag tatay. Ano man nanay kag tatay mo Gerom? Ano man, hindi ko maintindihan. Kag mga utod ko Mona Dinoy, kag kay Joel Moreno Gabantay Tindahan. Sige, sa Rose Collection Live, Barangay 11, Tondo, Manila. Salamat! Kay Angela Liarte Gayundado sa liwat, mayong hapon. Kay Ma'am Sheila Alagos, mayong hapon man. Kay Rosalina Batulak Francisco, mayong hapon. Kabudlay, wala ko signal. Bisan ari ko PSA, action an, basta magkapamati na ko. Wow! Thank you so much, good Ma'am Rosalina Batulak Francisco. Sa kay Sir Guillermo Clarito, mayong hapon. Dira sa may Banwa, Pontevedra, sa Barangay Buena Vista. Sa Gibong. Stephen Santillan, mayong hapon. Kay Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon dira sa imo monitor from Celine Homes and stay safe. Kay Ma'am Jocelyn Libondes Boho, thank you so much for the star. Kay Romulo Batang, good afternoon.
Ay, ikaw nagalito. Mayo nga po, andira si mo Tito Molo. Driver ni Kap Bebeng Noble. Ari lang kami diri sa may barangay Pahanukoy. Thank you so much gito Mayo nga hapon lang dira nga. Kag mayo lang nga pag-monitor. Kapanyaga kada ay. Late nga panyaga. But anyway, salamat. Sir Kai, Donna May Britannico. Good afternoon, Indayan. Monitor na kami diri sa Morsha. Family Britannico, Bilyaza, Tinguban, ang Family Garde, and Family Martisano. Mayong hapon. Mayo lang nga pagpamati sa tanan. Kay, din ako to. Kay Keith Robert Helzinger. Zinger. Good PM. Watching from Brisbane, Queensland, Australia. Salamat, Perla. Mayong hapon, watching from Norway. Kay Barado Benny, good afternoon, Liog Tamyaw family. Guliage, kag Baredo, thanks. Watching live from Hong Kong. Sige, salamat, gid. Standby sa aton mga ka-action para i-share ko sa inyo nga aton man nga. Ano ni sa tawag ni? Mga FYI portion naton karon Sige, standby dira sa aton mga ka-action. Action Radio Philippine Standard Time, 1:56 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod, ini si Indayan. And this time, aton na pag-istoryahan ang aton man nga topic sa subong nga hapon. Ano kuno ang senyales sang heat stroke? Di ba importante maghalong kita, no? Okay, basi ba lang anhan kita dira sang heat stroke tungod man ina sa sobra kainit ka pa ang sang tiyempo. Dumi isa diri gani ho. Example lang ni ho. May isa kuno ka mag-abyan, May isa ka mag-abyan nga ti nakadungan sila bala nga naglakat. Sa tunga sang kainiton. Ti nalantawan sa isa iya ka abyan. Nga kalain sa imo iya nga nga tawag ni ang itsura niya bala, no? Do ka nagapalang lapsi siya, tapos kung pamangkoton wala na nagasabat. Kag sang iyagin kag sang pamangkot okay ka lang. Wala na nagsabat nga aayhan. So that's why nga ang ginhimo niya may lang kay abtik man siya, no? Ginpapungko niya ini sa isa iya ka lugar nga minabalang ang hangin ti makalabay gid or ma-feel niya ang hangin kag didto nagkadto iya sa isa ka tiyangge para magbakal sang ice water ginpauyat ini sa duha ka kamot sang iyang abyan kag didto ginpainom kuno sang tubig nga naka-straw. Kay man sa sobra kuno sa kainit may tendency nga ti maigo kita sang heat stroke. Muna nga gina-advise sa aton nga kung mahimo pa lang kung maglakat kita sa tuman kay init dala payong, dala kalo. Kay para hindi matamaan ang aton iya nga ulo. And also, ang pila man ka mga reason kun kaisa. Kag importante man naton nga bitbiton pagid magluwas iya sa kalo payong kag jacket man dira. Dala man kita sang tubig. Agud nga hindi kita ma-dehydrate, na? Una-una, kinahanglan naton mahibaluan man kung ano ang senyales ng heat stroke kag sang dehydration. Di ba, madamo kita nabudlayan kung isiling nga bala heat stroke ini o kung bangod lang sa dehydration or kulang kaya sa tubig. Syempre, di ba, kung super kainit kayo sa panyempo, ginauhaw kita, nagamala atong tutunlan. So, dapat kinahanglan obserbahan man naton ang mga sintomas. Antes pa man iya nga mag-lead kun kaisa. Actually, heat stroke lang ni tuod ginasiling, pero maka-lead ni sa for kamatayon. Kung hindi agad-agad iya or wala dira sang somebody nga makabulig sa imo or ikaw mismo ginpabayaan mo lang balang imong lawas, nagbatsyag ka na dahil nagapamiring ka na, pero okay ka lang gihapon, mo nang problema kun kaisa. So, ano ko ang mga senyales, senyales ng heat stroke? Ang una, syempre, makabatsyag kagid sobra nga kauhaw.
sobra-sobra nga kauhaw. Ang ikaduha, do feeling mo bala nung nagmalader ang imo iya nga panit. Tapos wala ka man ginabalhas. Wala ka may nabatsyagan nga may nagtulo bisan isa ka tulo lang sang balhas halin si mo nga lawas do wala gid may nagwa. Alam mo lang pila lang ka mga senyales. Ang ikatatlo kapoy kag do wala ka na bala or giho ka gid man pero nang inablang inanay hindi pareho sa normal nimo yang nga giho. Tapos ang imo yang nga mga tuhod o kagang imo dira mga tiil daw palamuypoy tapos ang bilog nimo nga lawas do hindi mo bala mabalanse maglakat ka do feeling mo dumatumba ka nagaling pilaman ka mga senyales. Ang ikaapat isa pagid do palang dulom imo yang nga panulukan do matumba ka lang alang kung wala ka dara sang may makapyutan or wala sang may nag-guide sa imo or sometimes do masuka ka kag nagasakit ang imo yang nga tiyan. Ang another pagid ang ikalima do pareho lang balang wala ka iya sa imo nga wisyo. Ano tawag na? Sa nang check wala sa imo wisyo. Hindi ko pa sang term pero nag-approve si Sir Henry sa akon so meaning i-check to. Na muna ang problema gali kun ka isa. Do lutang ka bala? Nan. Muna ang term. Kung makabatsyag ka na isa na gali sa mga reason kun ka isa nga dapat na naton ibantayan kay basi heat stroke or na heat stroke ka dira. Ang ikaanom nagalibog ang imo nga ulo nga do kaangay man nga nagahallucinate ka. Isa pagid ini sa mga i-consider man naton. Ang ikapito ti syempre given bala nga ginauhaw ka makitaan si mo yang bibig do ka malamala sometimes kani do nagalapsi bala. Amo na ang mga dapat naton ibantayan. Ang ikawalo ginabudlayan ka sa paginhawa. Ginabudlayan ka sa paginhawa pero grabe ang pitik sang pulso sa imo ya kurason. Isa pagid na. Kag ang isa pagid another ang ikasyam. Hindi ka dali-dali makapangihi. Na feel mo nga do ka puno si imo yang bladder pero do hindi ka man kaihion. Kag ang another pa ang ikanapulo nagasakit ang imo nga ulo. Nagasakit ang imo ulo kag mataas kung magpaipalantaw mo bala magpa-temperature check ka taas kaayo. Kag ang ika-12 muna do nagapalangurog ka na kag gulpi na lang madulaan kadra isang ang short term na lang nalipungan ka. Hindi ko good ma-pronounce. Okay. So, muna ang mga dapat naton iabalantayan, kag dapat naton nga i-considerar, kung may maobserbahan ka sang kaangay mga na-mention ko, nga mga senyales sang heat stroke kay man, tendency sina, kung may mga upod, may wala na kung may ara ka mo upod nga sa kahibalo for the first aid. Pero kung pareho kamo tanan wala hinalungong. Tendency, diba si bala mo pa ng halinan sa kamatayon sa inyo dia friend or sa inyo man nga himata. Nga gulpi na lang makulaps or gulpi na lang nga matumba. Sige, paano naman naton malikawan ang heat stroke? Number 1, gid, kina-mention ko kaina sa inyo, dapat magbalon gid sang tubig. Ang una-una, mag-inom sang madamo nga tubig. Mag-inom sang madamo nga tubig kung may madamo ka lang nga mga ulubrahon kay ti syempre, kung ara ka bala sagwa sa inyo nga balay, tendency sinadasig ka diwa mauhaw. Tapos kung may damo ka man ginaobra, amo pag ginaang problema kay gapanuwo ginanya sang water content sa imong lawas. Uminom
minom. Mag-inom sang tubig, ha? Mag-inom sang tubig, likawan ang pag-inom dira sa mga tsa, kape, soft drinks, kag ilim nun. Okay, hindi na makabulig sa imo, tubig lang, tubig. Ang ikaduha, kung pwede pa lang, mga manipis lang na pala nga mga bayo, mga manipis lang mga bayo ang imo yang suksukon kay para kun ara ka sagwa gid man given nga tamaan kay init kaayo ti alangan maghalay ka dira sang mga suksok sang bayo nga shadow bala nablang lapiton gid sang init kung magsiling kita lapiton sang init kung magsiling kita lapiton sang init dasig yang mabalas or sometimes nagakamalhan ka sang balhas sa likod munang kun kay isa ginahalinan man sa pag-ubo nan. Ang ikatatlo, kung mahimo pa lang bugtaw kaya aga, agod nga matrabaho mo ang mga obligasyon nimo, ilabi na gid sa mga outdoor activities kun ka isa, panilhig. Alangan manilhig ka ugtong adlaw. Diba? So, kung mahimo pa lang, timpranuhi pa ang pagbugtaw. Magpamunyag. Kayo ka darabiin mo sang imo yung garden. So, dapat timpranuhan mo ina. Or sometimes man, pwede man nga sa hapon, Pwede man nga sa hapon na lang. Inablang ma-feel mo na nga doon hindi natamaan kasakit sang init. Kung hindi natamaan kasakit sang init, dra ka. Tapuson man ang imo yung mga obligasyon. Hindi pag-i-dare ang kaugalingon, Hindi pag-i-dare ang kaugalingon nga maghalay kay gid patial sa kainit kay ti mo nagwa si imo. Kung wala ka pa balon tubig, wala ka man cover, wala ka dala kalo or any pagid nga mga makabulig si mo protection si mo lawas, tendency gulpi ka lang na makulaps. Ang ikaapat, sa nasiling ko na, magdala dira sang kalo. Sa mga, pagid, sa mga ka-action naton iya, kahit syempre, tamaan ka init, silaw man na sa aton mata, pwede man nga magsuksok sang sunglasses. Or hindi gani, payong. Payong. Ilabi na gid ko na lawig dira imo iya nga tiner sa kainitan. Kay kun kay isa tinitan, hindi man naton malikawan nga makagwa gid kita. Ilabi na gid ko na nagadipasahe for example. Mahulat ka dira abi sang salakyan. Patial ka dira sa init. May lang kung may part sa imo nga hululatan nga handong ti makapahandong ka. Pero ti subong nga may social distancing pa. Basi gin-occupy na to sa mga other pagid nga mga pasahero, wala ka gid sang choice, So dapat dala ka dira payong, dala ka dira kalo or manipis man ay nga coat, agud iya nga hindi ka tanto mainitan. Kag isa pa sa mga dapat man naton himuon, kahit nahambal ko bala kayo na sa inyo, kung magbugtaw, aga pa. Kag ti ang imo nga self i-expose amat-amat lang sa init, hindi gina nga magulpi ka lang ra mapainit. Kay basi gulpihon man ang imo nga lawas. Kay man ang heat stroke bala, wala na nagapili. Wala na nagapili nga masiling at the age of 20 ka lang na kung iguon, hindi na siling, So, dapat maghalong gid kita. Kabataan, tubtob ya adult, dapat nga maghalong. Ang ikaanom, samtang yara sa gwa, magpahuway-huway danay. O kung may ara dira sa lugar nga burubugnaw, dra ka, magpahuway-huway. Kag tikon kapoy-kapoy gidhalin sa kainitan. Kung may dala ka sang tubig, panugyan lang. Muning isa sa mga problema man kun ka isa kay kung diin tong init dito man ka mo halay inom sang cold ginablahaw. Isa pa gina sa mga problema. Kung mahimo hindi gid mag-inom sang bugnaw kaayo nga tubig. Kay basi gulpihon ka man da, mangurog ka lang da. Na ay handa yun ang matabo sa imo. Okay? Ang ikapito, kung sobra nagid ka init, Kung sobra nagid ka init sang tiyempo,
pwede na lang nga magtiner sa inyo nga balay kung wala ka man iban iya nga importante gid nga kaladtuan, di ba? Magtiner na lang sa inyo nga balay kay at least bisan pa paano bala naya safe ka gid raya kay ti balay na naya mo. Oh, anytime ya pwede ka lang ya makapaligo kung magbatsyag ka gid man sang too much nga kainit or kaginot. Pwede ka lang iya makapaligo. Okay? Ang ikawalo, kung mahimo pa lang, o kung hindi gid malikawan, nga makagwa ka, hindi dali-dali yang i-expose mong imo nga self sa kainitan, ha? Okay? Kung pwede pa lang, inang kung nalipatan mo, abi, magdala sang payong, kag may makaladtuan ka, feel man danay ang akay mambatsagan ta man, di ba? Mambatsagan ta man kung too much kid ang kainit, hindi ta pag-ipush ang aton nga self nga mag expose mo sa kainitan o pabrubog na bugnawa kay di ba naghandong mana. Antes kaya nga maglakat kay para nga hindi ka man masobrahan sa kainit sang shampoo. Ang ikasyam, ti init na nga daan tapos makaon kapag mga init nga mga pagkaon ano lang na matabo man. Kung pwede pa lang hindi lang gid nga mga too much inam lang balance lang. Kung hindi gid man malikawan nga may mga mainit dira nga mga pagkaon at least bakal ka sang ilim nun nga hindi man too much ka bugnaw, okay? Na balang enough lang nga mauro umpawan man ang imo mamala nga tutunlan while nagkakaon ka sang mainit ya nga pagkaon. Ang napulo, likawan ang mga maparat dira nga mga pagkaon. Kay man amo nagliko ng rason kun nga mabudlayan ka nga mabalhas. Amo nagali mga reason. Wow, naka-discover man ko action hands. Kung sobra gali mga maparat nga mga pagkaon, amo nang nagapabago-bago. Isa man ko ka bago-bagoon mo. Ang ika-11, usar syempre electric fan, no? Electric fan kung wala ka dira isang air conditioning unit or di gani butang isang ice ang cooling fan, diba? Para mabugnawan man ang imo nga mabatsyagan. Okay? Sige. Ang ika-12, kung sobra na gid ang init, pwede gid nga maligo na? Magpahulom ka dira bala bathtub, pwede ka dira. Or hindi gani kung may lapit dira nga palaliguan sa inyo, basta may upod lang ha. Kag piho mo nga palareho kamutanan kay balalo maglangoy. Pwede ka mo ligo sa may suba. Diba? Basta ang suba importante tinlo. Kasi bala higko man ang ginapaliguan nyo, good luck. Okay, sige amo yan to ang aton mga ka-action nga mga tips lang, no? Para man nga malikawan naton ang heat stroke. Kag ti syempre, inistorya ko man sa inyo ang mga senyales sang heat stroke. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:12 na kita. Standby sa aton mga ka-action kay this time. Ako naman yung pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang buhay ay ganito.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:14 na kita. Ang ato niya letter sender, isa ini siya ka babayi. Nagpatawag lamang si kay Iza. Kag ang sulat ni Iza, nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Iza, 22 years old. Tita we, paborito ako nga bata sang akon mga ginikanan kag kamagulangan sa duha kami nga mag-utod. Proud naman ako sa ginapakita nga pagpalangga sa akon sang akon amay kag iloy Tita we. Nakatapos ako sa communication arts kag nakapamana sang isa ka doktor. Ang pagpati ko, matuod ako nga bata sang akon ginikanan. Rason nga sang mahibaluan ko nga adopted lang ako. Sobra ang kasakit kag kalain sang buot ang akon ginbatsyag tita. Pamatsyag ko, gintip lang ako. Kag sang komprontahon ko ang ginakilala ko nga parents, ginpaatag nila nga duha ka tuig na sila nga kasal, apang wala nakaangkon sang bata. Rason nga gindesisyonan nila nga iampon ako halin sa matuod ko nga iloy. Nga gusto ako ipahulog bangod bata niya ako sa pagkadalaga. Abi mo tita, mas pa nga nagkaparibelde ini sang mahibaluan ko nga isa ako gali ka unwanted baby nga gusto tapuson sang matuod ko nga iloy ang akon iya kabuhi. Napatawad ko naman ang mga nag-ampon sa akon, pero masakit sa akon dughan sang mahibaluan ang tanan. Tita we, ano bala ang himuon ko? Agod madula ining negative feelings. Tita, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Iza. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Kagyas, amo yato ang sulat nga ginpadala diri ni Iza about man sa iya nga problema sa karon. Kay di na feel bala niya, di siling kuno nga negative feelings after niya mahibaluan ang matuod-tuod niya nga pagkatawo nga isa siya ka ampon, no? Ampon sa iya mga parents, ang another pag niya nga nahibaluan, may isa gali siya ka unwanted baby. So, standby nila sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik, akon man iya pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katub. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri. Celebrating Okay, pabalik diri sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Sa kay Sir Martin Aliling, mayong hapon. Rosaleo de los Reyes, good afternoon ma'am. Watching live, Randy Aldamar, Nelda Aldamar, kag Roldan Kilantang, from Carabalan, Himamaylan. O kano-ano ni Action Dorel man. Sige Salamat, Gil. Sige Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Please greet Reverend Father Gary Escalera on his birthday today. Happy birthday. Thanks a lot. Keep safe. God bless and more power. Sige, salamat. Kay Mama Carol Montoya, mayong hapon, dire sa Quezon City. Kay Sir Mon Lisay, mayong hapon, dire sa imo, sir. Mahal lang nga pag-monitor and also sa imo man nga pamilya. Hinigaran ka mo, sir, no? Sir Mon Lisay, thank you so much, Kere. Sa kay Mickey Amar, regards lang sa kay brother niya kano Noel Amar. Si Randy Arsaga Santisas nga naga-monitor, Christopher Redfield, inom water damo, kay health is wealth, not health is health naman. Kay Joel Batayo, magpaligo na lang. Tugin na sir, magpaligo na lang dayon kung tamaan nagid kainit. Okay imuon ko no ulunan kag ang bilin ibutang sa luko-lukoan. Damo minabalaan yung mga idea si Sir Alex Montesa ho. Kay Ma'am A sa Diaz, good afternoon. Shout out lang kami diri sa Saint Street gali or Saint ni siya. Dap Barangay Lantad, Silay City. Okay, kay Ma'am Rhea May Bunches Oxenia. Mayong hapon, tamyo ko family Oxenia, Bunches sa mga tita kag tito ko sa Bayawan City. Kag sa mga taga-barangay Manghanoy, La Castillana. Salamat gil. Sa kay Sir Eddie Laos, mayong hapon, naga-monitor always dira sa Cane Town, Victoria, supod man sa iya Nanay Isabel. Nga nagatutok gid. Salamat gid. Sige, standby sa aton nga mga ka-action para sa i-share ko pagid karon yung mga dugang nga mga information.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:29 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa suwong nga hapon, ano naman pagasugpunan, ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Araman sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Iza.
Mayong hapon sa imo, Iza. Salamat sa pagpadala sa imo sulat. Teresa, this is my life. Ang problema nimo kay tubtub subong, hindi mo pa mabaton nga plano ka kuntani ipahulog sa imo iloy. Una sa tanan, Iza, magpasalamat ka nga nabunag ka kagin padako ka sa nag-adoptar sa imo. Pasalamatan mo ini nga mga tawo bangod hindi ka man nila kadugo pero ginpalangga kanila kag ginpadako. Ami mo, Iza, kung kaisa makasiling kita nga di buwanas pa kamo nga gin-adoptar kay kung paminsaro naton ginpili kamo sa nga nagpadako sa inyo. Kadamo man sampwa din nila ma-adopt pero ikaw ang ginpili kag rason ini para pasalamatan mo sila. Ang imo problema sa imo matudtuod nga iloy, dapat mo na siguro dulaon inang negative feelings nimo. After all, natawo ka man sining kalibutan. Siguro, kinahanglan lang sang paghangop ang imo matuod nga iloy kaysa nga panahon nga ginadala kaniya wala ka man makahibalo sang kamudlayan niya nga ginaagyan. Kabangdanan siguro nga nagpamensar man siya nga ipahulog ka kuntani. Pero, bisan siguro ano ang kamudlayan niya, wala gindayon ang pagpahulog si imo, kaginbunag niya ikaw. Hindi na pag panumduma nga unwanted baby ka. Kay bisan sino nga iloy, palangga niya gid na ang iya bata. Dulaa sa imo iya nga huna-huna nga unwanted baby ka. Biktima lang siguro ang imo iloy sang sitwasyon kag dapat mo ini mahangpan. Ipasalamat nga may mga tawo nga nagpadako sa imo kag sigurado ako nga palangga kagid nila kay ginpili kanila. Sige, salamat gid. Kagamuyan to ang mahatag man nga advice ni Tita Web. Kaya sa imo, Iza, si Sir Alex Montesa ho. Wala sang unwanted baby nga ginatawag nila sa mata sang aton manunuga. Our Almighty God, kundi sa mga ginikanan nga galikaw sang ila pagka-irresponsable sa ila hinimuan. Likawan ang taman ka intimacy para hindi magausbong ang hilaw nga paghigugma. Padalong sa mga tinaga ni Sir Alex Montesa. Pati ako do hindi man ko ka sayod. But anyway, Sir Alex, thank you so much sa imo iyang nga paghatag man nga advice sa aton letter sender sa kay Iza. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay this time aton na iya nga pag-istoryahan man ang aton nga horoscope of the day, ang part 1 sang aton iya nga horoscope sa subong nga adlaw. Unahon naton ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Ang tanan kuno balang nga mga bagay-bagay dara Aries. Ikaw iya ang may kontrol. O gani yara sa imo mga kamot kung paano ina paghiuon. Mga bagay-bagay bala kung kaisa may mga negative kita nga mga desisyon or mga positive nga desisyon ti ara ina sa aton nga mga kamot, no? Ara sa aton ang ginatawag final say. So dapat mangin responsable kita sa aton kada ginahimo nga
desisyon. Pensara sang maayo. Pensara sa makapila ka beses antes ka mag-decide or maghimo sang imo yung conclusion. Sa mga Aries dira, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa mga Taurus, umpisahan nyo kuno ang fitness program. Importante nga, healthy ka. Malipayon ka sa karon. Kag, kung may plano ka dira kuno nga magtrabaho abroad, uy, dako ina ang chance sa Taurus. Sige. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 39, 15, and 51. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mag-aabot bala Gemini ang adlaw, ang isa ka kabalaka ini kung hindi ka iya ka mag-untad sa imong nga bisyo ay labinagid sa alak kag sigarilyo. Gani kung may chance pa, amat-amata na ina dula agud iya nga hindi magka komplikasyon kaya syempre kayong lawas mo na daang mabutang sa alang-alang. Sige, sa mga Gemini, lucky numbers at 23, 46, 39, 51, and 15. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Oy, sa mga Cancer, ikaw karon ang manog salo sa mga balayran. Hindi mag-worry, okay? Hindi mag-worry. At sa baylo, magpangita ka dira sa nga imo iya pwedeng mapangitan-an or trabaho bala. Agud bisan paano, ang imo dira nga mga balayran, ang imo dira nga mga bills, mamat-amat mo na inasuktan ka, syempre mabayaran mo pag-abot sang papel. Pag-abot sang papel nga nagkabutang kung pila ang imo balayran. In short, imo nga bill. Sige, sa mga Cancer dira, lucky numbers 43, 36, 59, 11, and 22. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang mga Leo feeling good sa karon. May surprise nga magapanami, magapauswag sa imo iya nga kabuhi. Kag may magaabot man nga isa iya kabalikbayan box coming from your family siguro or coming from your close friend. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 21. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Mag-focus sa meditation, Virgo, para iyang maangko nimo ang kalinungan. Kalinungan sa imo nga pensar, kalinungan sa imo dra nga pamatsyag. Kag ang mga Virgo kuno mangin masadyaman ang bilog iya nga adlaw sa karon. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, makakonekta ka sa imo nga inner being, paagi man sa meditation. Kag makitaan mo sa karon kung diin ka mas sagad. Mayo ina nga mga improvements sa imo ya Libra. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 23, 46, 39, 15, and 52.
Sandalwood brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22, i-preparar ang kaugalingon sa matamat tira nga pag-asenso sa kabuhi. Hindi na magkatingala kung madamo dira nga mga tao ang gusto nga maka-close ka. Pero hinay-hinay lang sa imo yang kamangin close dira kamangin magpakuno-kuno basi balahaw. Pilia ang mga tawo nga inabrang masaligan nimo kaya hindi lang iya nga mag-took advantage kay tungod man amat-amat ka na nag-aasenso. E base muna sila ang mapabalik sa imo sa uno. Okay? Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Standby sa aton mga ka-action kay sakon nga pagbalik para iya sa aton pang mga nabilin nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngayon natin. Kagbabalik diri sa aton programa para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Sa inuha naton ang mga Sagittarius. Nobyembre 23, Sabado Desyembre 21, o yung mga Sagittarius, may madiscover nga bag-o kuno yung nga talent. Kung na imo inaikalipay o kung hindi, obserbahan lang ang kaugalingon. Ibato na kung may bago ka dira nga talent. Okay? Sige sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, Sabado Enero 19, bisan Capricorn, ara kayo sa tunga-tunga sa pagpanghangkat sa karon, i-enjoy lang ang kada oras. Bangod inatanan imo iya nga malampuwasan. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers is 23, 56, 49, 11, and 33. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, Pebrero 18, Law of Attraction ang matabo sa tunga ninyo sa imo iya nga admirer. Bagay ka mo kun kilalahay pagid. At syempre, basi ka mo iya ang gintadhana. Sa mga Aquarius dira, lucky numbers 53, 26, 49, 35, and 55. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ang tanan ko nung nga pamensar dira nimo o si Saa. Okay? Kag ti syempre ang mga gusto mo dira yung mga proyekto, himua ina siya. Himua ina agud yang may makitaan ka nga resulta. Pero sa mga Pisces, panuyan lang, manginwais man. Okay? Manginwais sa imo dira yung mga gusto nga mga plano or gusto nimo himuon yung mga plano, agud wala nga sa ulihi, hindi ka man maghinulsol. Okay? Sige. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 46, 59, 36, and 13. Scarlet red is your lucky color. Kaga mo yan to ang aton nga horoscope sa sumungman nga adlaw sang Lunes. By the way, mayong hapon sa kay Sergius Dado Profonga. Naga-monitor ko no England, London. Salamat! Sa kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good afternoon man. Kag kay Ma'am Ann Bella, thank you so much. Basi magsunggod pa ni karon ho. Sa ila dira ni na Christina Villa, sa kay Taminda, kay nang Joy, kay Tolari, kag kay Kapid, kag kay nang Norlin. Dira sa RTN office, dira sa Breadco. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag mayo lang nga pag-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Kasi nga tini-on up din nyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata,
batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die. Kulabos na ako sa oras. Apang antes diri kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa Romans chapter 8 verse 15. For you did not receive a spirit that makes you a slave again to fear, but you receive the spirit of sonship, and by him we cry, Abba, Father. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Madamo igya salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.